pangamuyo tayo ni nga kabay pa mag-iskirda na o kon madula na ang kagaw. Kung may ara ginman, kabigo naton ini siya nga daw ordinaryo na lang nga balatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:05. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget o extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno.
O si Saon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko? Patpato Ang syudad sa Bacolod, kamusta ang palibot? Sining kaagahon matulutog na pero daw mayong panahon. Kagabi medyo nag-asik-asik jutay, tulotaliti, dabo-dabo, apang agi lang. Aber, pasiplatan ta karon nga kaagahon ang syudad sa Bacolod, paagi sa aton patrol, ara na sila, galagulad na sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Okdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon, Fred, good morning. Sa aton pinalangga ng mga tagpanamati, good morning. Ang laragway karon no, sa siyudad sang Bacolod, kung dalanon ang paghambalan masyado ka tauhay, no? So sining aga aksyon, Fred. Pero matugnaw. Amo ni ang tugnaw nga kung kaysa maghambal ka dyan. Bugto na. Bugtaw na kag magtindog kag magtimpla na sa kape kay katugnaw aksyon na Fred, no? And at the same time, ang by the way, aksyon na Fred, makita sa mga dalanon karon nga kalabanan nagabiyahe ding mga tricycles sa especially sa dalan sa nga Burgos. Kung ara ikaw sa area aksyon na Fred sa may Bangga Patio, gahulat ang mga tricycles, pero kung ara ka man sa may Bangga Lisbo along Burgos, ari man sila aksyon na Fred, no? Pero ang iba naton yung mga kauturan distance sa sining kagahon ang mga lasakyan di pasahe, actually maisip mo pagid lamang nga nagabiyahe, especially kung going sa area sa Barangay Bata. Now naglabay man ang patrol sa downtown na area sa sining kagahon aksyon na Fred, masyado pagid ka tauhay. Although matilno aksyon na Fred, especially ang palibot sa aton sili nga Bacolod City Public Plaza, kay nag-amat-amat naman sa pagpaninlo man sa ilatag sa mga area of responsibility aksyon na Fred. Pero this time ang mga kapulisan ara sa gihapon, no, nagpatigayon na aksyon na Fred sa saturation drive. Actually nag-convolute aksyon na Fred, amat-amat man libot sa ila sinitag sa mga AOR. Ang pila ka mga kauturan ta, mga nagabiyahe man going sa Libertad, amat-amat naman sining kagahon aksyon na Fred, no? But kung going ikaw sa may area aksyon na Fred, sa may Burgos, sa may SPCNA Dampibel aksyon na Fred, may mga basura pa kilid sa dalan nga wala pa na pick up, pero base pa lang magdawro adlaw o kung dugay-dugay ara naman kay may mga tagsa ka mga man sila mo, mga lugar nga ilang mga assignments nga dapat matagaan man sa kalupangod. Kung kuha ang ining mga isda aksyon na Fred, no? Raga din mga isda ang ining mga basura, no, sa sining aga. Oy, by the way, nagbabal ko to isda. Ang amat-amat naman sa pagplastar pa ang iba nato yung mga kauturan, especially sa mga baligya nga iga ay sa aton sining mga kauturan, particularmente aksyon na Fred. Ining ining mga isda na available sa karon, especially ang panit aksyon na Fred. Ang panit gani sa karon 200 pesos ang kilo, while ang tilapia medyo nagnubo gid siya into 160 pesos matag kilo. Ang bangros sining kaagahon, ang bili sini aksyon na Fred is 220 to 240 niya, depende sa sizes, especially kung dagko ya aksyon na Fred na, no, 240 to 200 or 220 to 240, pero ang gagmay ya 150 to 160 pesos ang kada kilo. Si tuloy aksyon Fred nagdubo pagyapon na namin nga presyo, 80 pesos gid lamang ang kilo sang tuloy sini nga aga. Ang lobo-lobo lang ugaling, pwede yutay ang supply, that is why 200 pesos ang kada kilo sang lobo-lobo. Ang lagaw, of course, para siya sa 350 pesos ang kilo. Ang bulaw, medyo naglubo pa siya aksyon na Fred into 180 to 200 pesos ang kada kilo. Amo pa lang ni so far, ang available sa karon kay ang iba nag-amat-amat pa lang sa tag-plastar, sa tag sa mga tatangko o kung lamesa. So para
production na Fred, muli ang naragway sa syudad sa Bacolod nakip na ang presyo sa merkado. Redaksyon ninyo bugina ini si aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon, sa diin ka man nga bahin sa pinatinabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:16. Bao daw kanamit tula karungaga, no? Nang ulog gingaw bala. Bakla mo sa batuan. Pagkatapos paitan, baw sa pagkanamit. Baklan mo sa bukaw-bukaw, blaka isugba. Tapos may sinamakan ka, baw kampyon ang pamahaw. Daw ginhilaban ako sang tiyan. Wala ka panyapon gabi mo. Dapat may manamit nga pamahaw, karon nga kagahon. Ariglado baw si Jinky Dialagdon unagid. Morning kuno kay Mr. Biboy Villasor, Vanessa Mayo, kag Doc Matt Mayo, Noel Amar Lili King, Alma Oligon, Cirila Samar Aguilion, Alex Montisa, Milili Oligo, Michael Jan Sison, kag tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, kay Roming Estrabon Hidalanga, sa Barangay Talaban, Himamaylan, good morning, kay Joy Ronquillo, Tamyaw ya pamilya Ronquillo Ugates, thank you gid, nagamonitor sa Quiet. Taga Quiet da, good morning. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po ng pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun.
nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Eastern section sa Central kag Southern Luzon. Amihan gyapon ang nag-apikto sa Northern Luzon. Ang Western Visayas lakip na ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod maka-eksperyensya sang maulanon nga panahon bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga hangin gikan na sidlangan pakadto na aminan na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Dumaarang kagid ang presyo sa merkado, mga department stores, tanan nga mga balaklon, bangod sining wala untat man nga asud-asud nga pagsaka sang presyo sang gatong. Amo nang silingko, pabilo ini siya sa pagsinakaay presyo sa merkado. Kay Bray Medina, good morning man. Dira kay, Bang Esdorado Hipes. Si Maribang Bangali sa Hawaii. Likuanay sino? Mare, good morning. Kamusta dira sa Hawaii? Handom ko man nga magbulubakasyon da. Buwas dam lang basi kung makadangat man kita sa among kapungsuran. Bangbang Dorado Hepes, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga maka-focus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kinataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo
Kaya tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio, kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Baga assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw maglutod. Nadugangan sang 179 ang bago nga recovery nagdala sa kabilugan 174,002 kag siyam ang bago nga napatay kabilugan 5,325. Ang Western Visayas may 3,004 kaaktibo nga kaso sang virus. Kung madula na ini ang mga aktibo nga kaso, base palang kaluyan makabalik kita sa aton normal nga pagpangabuhi. Kay Hinida Ordonez, good morning. May lang nga pag-monitora. Si Judge Nap Diamante gabugtaw na ni sigurado. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos kag Bob Francia, good morning man. Nira kay Tutor Raul Alibugas dalom kaladlad nga nada, pamahaw mo, kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, kay Councilor Ronnie Torino sang Don Salvador Benedicto, dilag nga pamilya sa Sumag, dira kay Marlon Kaglagrimas Reyes, good morning, kay classmate Efren Pompirada sang Sumagda, si Pare Kinit Pabon, kamusta? Kay Philip Bilyisa sang Murcia, dira kay Marvin C., kay Jan Hidalgo sa Malaplaba, dugay ngula kami magkinit-anay ba? Kay Pare Erneng Horilla, good morning. Kay Ihado Richard Binos, kag Toto Binos sa Barangay 4. Kay Paring Istoy Querido, dabi bangon kag walking na. Kay Paninik Barkada, Kano Ribida, James Patalag sa JC Sindico, Monsing Siokon, Joel Perido, Roger Aguirre, Lori Apurado, kay Jobert Carion, kay Mayor, good morning. Kay Lorini Canson, kay Buniad Bincula, dira kay Bibitan, kamusta? Kay Engineer Nariel Bante, wala kami kitanay ba? Si Engineer Patikana, kung kaysa kitanay pa kami sa mall. Kay Jerome Solinap na good morning. Kay Mark Chua, kamusta? Nini Patos Burgos, gani daw, wala gi kami magkinitanay. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:38. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Puwerte ang rally ni Vice President Leni Robredo kagabi ba? Talakayon ta na karon alas 6:30 sa ikadua nga hutong sa aton pagpangalagad. Samtang 750 minimum nga sweldo ginaduso sang mga manog pangabudlay sa bilog nga pungsod Pilipinas bangod sa ipit-ipit sang aton sinipang ginawi. Ibwal na ihan ang presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Amo nang ginasiling ko, hindi naton ina mapaiway. Pero kung ang sweldo wala gasaka ang balaklon pila kadlaw, hindi na makalabot ang sweldo sa balaklon, wala ka na bring home. Amo na ang matabo pila kadlaw. Man ang piste sa pangabuhi, amo ang gatong. Importante ining gatong, pero kung maghagad ibwal ang presyo, disgrasya man ang presyo sa merkado. Sinong gabakal? Kita nga mga customer. Kita ang maigo patong-patungan sa mga negosyante kon ang ila presyo 20 patungan 20 muon 40 para nga makabawi sa presyo sang gatong ang mabakal sina ikaw, ako, kita tanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:45 na kay Hinida Ordonez, kay Rodney Ismaya. Tamyaw ko da, kay Kana kag Putot sa Sindaan Tulanga. Bao, Putot ha.
kay Warlito Nisha good morning sa Barangay Talok kag Barangay Magbalio. Kay Nimisha Roques good morning, monitor lang ko di sa Tangob, taga Tangob good morning. Kay Marilyn Dilar Octivo Sikihor good morning. Tamyaw akon ika 88 nga birthday, monitor kami sa Fernbell Pahanukoy. Sino ni nga tamyaw yaman? Ang akon kag yabi padala liwat daw, hindi ko maintindihan kung sinong nagahiwat sang kaadlawan karon nga adlaw. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Pasyal na tayo, Pisyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency,
human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Reyes Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumaga ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado di tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Standard Time, las 5:01 na. Aber, diri kita, pasuldon tang report sa puwersa sang aton kapulisan, magabyan nga nagaangkasanay sa motorsiklo, ginlutang kahapon sa ngaga sa barangay Mansilingan, padayon pa, ginaimbestigahan sa Police Station 7 ang motibo. Police Balita. Detalyo pod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Friend. Report kay sa Bacolod City Police Office. Ginaangan pa sa Police Station number 7 nga may istorya nila ang isa sa mga biktima sa paglutang kahapon sang aga dira sa may Morsya, Mansilingan Road, Barangay Mansilingan, City Ciudad sa Bacolod. Agad nga makuha ang dugang pagkikadetalye ang sa natabo nga insidente. Kung mo Action Friend maduduman kahapon sang aga, nagangkasanay ini mga amigo sa motorsiklo padulong kuntani sa ila sila ginabrahan diri sa syudad sa Bacolod sa hinalagid lamang nga ini sila ang ginipingan sang riding in tandem kaginlutang gamit ang 9mm pistol nga nagresulta gid sa kamatayon ni Johnny Tamundong, 36 anyos, kapakapilas naman ni Elias Baal, 29 anyos, Lonsay Pumuloyo, sa Barangay Buenavista, Banwa, sang Morsya. Gindala pa sa Corazon Occidental Monterribano Memorial Regional Hospital si Johnny Tamundong apang gideklarar nga dead on arrival. Saro sa kay Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7 Action Fred, nga hindi pa nila ma-establish ang motibo sa insidente. Kagtutob karon, wala pa nila makilala ang riding in tandem nga naglutang sa duha ka mga biktima. May shooting incident itawa na tulpat din sa Bacolod, lihis sa Morsya Road, no? Kung sabihin involved din sa isang rider sa motorsiklo, no? Coming from east to west direction, Muslingon, halin sa Morsya, kakatulog sa siyudad sa Bacolod. Kaya yung shooter man mismo is in the same direction. So nakita natin sa ating investigation na yung mga biktima makadtunan siguro sa ilang trabaho kaya din sila nagtatrabaho sa siyudad sa Bacolod sa isa ka cargo forwarder generic. Sa panungdaon sa isa ka biktima na daw may nakita na sila nag-feeling sila ng actionary na sunod na alibig ko sa ilang lugar. So sa hinamilan din nga lapit sa may GCP Enhan sa padulong sa ila nag-dikit niya ang riding motor nga sunod sa siya ginhan mo sa yung sigida pagdero. So nagatuto atin sa pulisan. So nakita nga daw may silent light kaming dua ka biktima yung tawag sa rescuer kaya ng rescue man mismo ginagaw nila natin ko sa ospital. Galingan sa pagpaluak na sa ato ng investigador auxiliary ang isa ka biktima bigay arrival siya pagdating sa ospital. Ano ang lantaw nyo, sir, motibo diri? Kino niya sa pagpangusisa natin hambal ng asawa daw may threat man siya ang biktima sa mga paniatin ni follow-up auxiliary kung may idea na bilang asawa kung sino ni nag-threat sa iya but silingon sila basi kung ining pagpangutang sa ila it's either related niya sa ilang personal pagpangabuhi or either sa ilang trabaho kaya siguro may mga grudges niya sa piksado pag ang biktima. Na-background check na rin sir ang mga biktima? Ipaluapan na natin generic no kay subong ang biktima to pa sa ospital so hindi pa may istorya. Pero siguro kung makarecover na, ipamangkupon natin ng nabuhi no kagang na-part naman niya sang napatay nga biktima para asawa ni makahatag information kung ang ibandala ang background sa niyabana nga aging patay gini siya. Kung mo sir ining napatay ni amo ni ang may threat sa iya? Oo, amo na siya kay nakabuhi to sige lalo na yung mga asawa kay naglabay sa crime scene until na nakat-hospital kambanan niya kuno may threat. Sa nagapamati, sir kang sa pamilya sa mga biktima, anong emotion sir mensahe para sa ila? Kasi kung ikuna kung maka-mentionar niya ang victim na may kontra siya. So, dapat na information din sa atin para masulbar natin ang kaso. Action Friend, si Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7, sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa Nagasiling, mga kaaksyon sa diga mga bayan sa Pinas, labuton ka sa mabalita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na, kay Jack Romy Hisuna sa Barangay Sumag. Good morning. Kay Marilyn Dilar Olvido Sikihor. Good morning. Kay Rodney Ismaya, tamya ko lang Ruda Magdaluyo, Agapat Tinda. Sige Kay Imbong Jucampo, okay birthday Emilda Jucampo sang Maaw. Emilda, happy birthday gid. Kay ang ilagay yung dato Castillo, morning, tamyaw ko Maricon Castillo,
Gloria Moreno sa Birot, Libanon. Taga-Bangga Tutong Uno, Barangay Pilisa. Kay Josephine Paro Alarcon, morning. Ga pamatikid kami sang bana ko. Sige, morning sa inyo. May lang nga pag-monitor kay Jocelyn Paro Alarcon. Kay Fred Tugap Jr., good morning man. Kay Richard Malayang, monitor kami dia. Barangay Agimit, La Carlota. Kay Birgit Tison, good morning. Alin sa Hinigaran, Negros Occidental. May lang nga pag-monitor. Upod-upod lang kita, tagsa kaagahon. Mayo lang nga pag pulo pamati, upod-upod duludigsong, o kung duludugsing, tagsa kaagahon. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Inalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais nga pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais mainalamon kag insakto nga pagpili. Small Town Lottery Draw. Recap naton resulta sa Small Town Lottery First Draw 37-13. Una nga bula resulta 37 kag 13. Second draw 6-1. Ikadua nga bula resulta 6 kag 1. Third draw 27-9. Ikatatlo nga bula resulta 27 kag 9. Sa ilo kita. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Jackpot 63,412,013. Ari ang kombinasyon in any order. 13, 42, 49, 30, 26, 27. Resulta 658, 13, 42, 49, 30, 26 kag 27. Sa ilo kita, 645 ang jackpot 13,277,158. Kombinasyon in any order 22, 34, 16, 5, 11, 3. Resulta sang 645, 22, 34, 16, 5, 11 kag at 3. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:14 na. Kay Jinmar Tagle, good morning. Gamonitor sa Barangay Palaka, Valladolid. Si Elizabeth Gamalara siya. Elizabeth, good morning. Kay Marlene Diaz sang Barangay Sumag. Taga Sumag, good morning. Si Vanessa Mayo afternoon dito sa ila nya so cold naman ang wind, super cold gid kayo. Ilokono kay Sir Utay Benedicto kag sa Yautod Bert Mercado Herrera. Okay, sige, halin sa Minnesota, USA. Advance happy birthday sa Marso 14. Kay Art Tandoy, good morning. Tamyaw ya si Baloyloy sa Sinda Bibong, nagabugtaw na kay may obra. Kay Rina Bisiti Makiling, good morning. Panamyaw ko, Nanay Gamay, Tatay Burdig, aga pa nila tunog ng radyo, Barangay Isyo, Sitio Hunob, Banwa sang Kawayan. Kay Francine Natalie Bautista, good morning. Sige, maobra naman kami sa Barangay Maaw. Kay Ibon Boucher sang Germany, good morning. Kay Elmer Buyet Villamor, kay Milili Oligo Tamyaw Yamam Banisa, Star Kagdok Matmayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar kag Alex Muntisa. Kay Jolski Roblico Mingkito, morning tamyaw ko papa ko Jimmy Roblico, gapangapi, manugpaligo, manwasang kanduni.
Daligi lang, ari may ara ako ipakilala sa inyo kung may balatian kamo, katulad may asma ka. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo o gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno
Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. That Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home Ang report ni Aksyon Arlo Ticara. Aksyon Arlo. Action Fred, isa ka wanted person ang ginaristar ini sang Silay City PNP diin ang target nga isa ka babayi ang natigayon ini nga naaristar mga takna alauna imedya sing hapon dira sa may Purok Kalubihan, Barangay Rizal, Siyudad sang Silay. Nadakpan sang grupo ni Police Major Jubito Bose kag Police Lieutenant Hani Labaro ang nasambit nga suspect kag ini sa idaloman sang supervision ni Police Lieutenant Robert Pitati ang Chief of Police sang Silay City PNP kag ini siya ang ginkilala sa kay Christine Hinulan i Bayonita nga pumuluyo sang Matagoy Interior, Barangay Rizal, Siyudad sang Silay. Gini siya ang nadakpan pinaagi sa isa ka warrant of arrest na isyo ni Honorable Yunistan Kwansing o Kukwansing ang judge sang MTCC dira sa Siyudad sang Silay nga may pizza ini nga Disyembre 14, 2021 kag ini sa kaso numero 29931-C nga kung sa di nagbayular ini sang Presidential Decree 1602 kapin sa 3,000 pesos ang piyansa nga ginrekomendar sang korte para sa temporaryo nga kahilwayan sang suspect samtang ang suspect sa karon Action Fred yara na custody sa Silay City PNP. Report nagikan sa siyudad sang Silay. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Muning sa pamilya na Barte Eskultura, Abisit Mundihar, nagatamyaw Lorina Eskultura sang Kanlaon 3, ga monitor kuno adlaw morning man kay Nimpa Ibanez sang Barangay Tangob, taga Tangob na good morning kay Bilya Rindon morning monitor lang kami from BMC, kay Chopilo Espanola Jr. tamyaw lang si Mamang Buning Kagrita Nunez sa Tagda Zone 3 Hinigaran. Kay Dani Pornes Salumante, good morning from Dallas, Texas. Taga Lacaron, Valladolid, musta ka muda? Silingya, halin sa Dallas, Texas. Kay Banisa Mayo, thank you, Gid. Sa hiya sini Kadlawan Panamyaw. Kay Melvin Piñapel, good morning. Kay EJ Hilario, morning. Tamyaw ko kay Chay Maya Solidom, pamilya kag sa pamilya Diaz, kay Taynaldo kag subungman dira kay Nay Jima sang Dalupan Bago, kay Brian ni Rico tamyaw ko kay Bukay aming Opsima Gingging Perez Konsing Baran, alin kay Nini Rico Baran sang Sitio Pait La Carlota. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pasyal na tayo, pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pasyal na tayo, pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang Patian miyembro sang New People's Army nga napatay sa banwa sang Isabela, gin-claim na sang ila pamilya. Detalye sini upod kay Action Brian Morden. Action Brian. May aksyon na Fred, gin-claim na sa tagsa-tagsa nila ka mga pamilya atong duha ka mga ginapatihan mga miyembro sang New People's Army nga nagkalamatay sa ginserbi ang warrant of arrest sa may sitio Santos, Barangay Amin, Banwa sang Isabela, tinalikdan nga aga. Suno pa diri kay 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ang una nga ginkuha amo iya atong si Virgilio Marco Bidam Tamban. Sa iya sini nga Iloy kagidala pauli ang bangkay dito sa gihol nga Negros Oriental. Ginkuha man sang utod ang isa nga si Ben Jack Yuhan Ruelesa. Ini naman nagapuyo sa barangay Malasibog, syudad sang Escalante. Ining si Rueles ginkilala sang iya utod Action Fred kag nahibalaan man sang Philippine Army nga ini siya ang nakaenkwentro na sadtong tinalikdan pa nga mga tinuig sa norte nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Inang balita sa Nokpo, Action Brian Morden report. Mga kaaksyon din ka man sa Pinasa. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:35 na. Kung mauntat na kuntani, no? May jutay nga katawhayan, pistok abi sa tunga sa gobyerno kag New People's Army. May gira na sa Russia kag Ukraine, may inkwentuhanay pa diri sa mga rebelde. Kay Jose Mungcal Torilla, naga-monitor live sa Binalbagan, good morning. Kay Christine Miñez Villalobos, monitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Aida Alunanda, good morning man. Kay Pedro sa Barangay 39 na tamyaw sa Nisunya Baira sang Rosal, Takuling. Mabalik ako pagkatapos ini. Santo
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-saglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakaapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, detenido karon sa police station number 8 ining 24 anyos nga babayi
matapos ginserbihan sang mandamiento de aresto sa dalan magsaysay barangay Singkang Airport. Ining na aresto ang gingkilala kay Rose Ann Andrada nagapuyo man sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Force Commander sa Bacolod City Mobile Force Company. Ining si Andrada ang ginaresto paagi sa warrant of arrest sa kaso nga possession of illegal dangerous drugs sa idalom sang RA 9165. Ining warrant of arrest action of Fred ang ginisyo ni Judge PB Garganchel Balbin, ang presiding judge ng RTC 6 Branch 45 na pitsahan Marso 1 of 2022. Samtang alas 9:30 antak na kagabi aksyon na Fred arestado man in isa ka amay matapos nagbaligya sang illegal nga droga sa Purok Matahong Barangay Tangub diri sa siyudad sa Bacolod. Ining na aresto ang gaging kilala kay Jobert Carian, 41 anyos. Din si Carian aksyon na Fred ang ginakabigman sang mga katapos ng CDEU bilang high value individual kag aktuhanggid na nagbaligya sang illegal nga droga. Now na recover sa iya ining 8 ka bulto sang suspected shabu na lakip na diri ang 3 pagid ka elongated sang giinusisa sa mga kapulisan aksyon na Fred. Nakuha man sa iya ining dako nga o not tied plastic sachet sang suspected shabu nga may standard drug price 550,000 pesos. Karon si Carian aksyon na Fred ang nahunong karon sa custodial facility sang police station number 8. Report sang patrol ini si aksyon Alvin Draba. Mga ka-aksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49. Kay Elvira Hilogo, good morning. Kay Lady May Gomban, kay Nancy Garcia, adlaw-adlaw kuno naga-monitor gid. Kay Hanilo Sanzino, Katibir, good morning man. Kay Christian Rua, good morning. Naga-monitor live, Rua family dire sa Victoria City. Mabalik ako pagkatapos ini. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po ng pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais nga pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa Action Tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretch. Sa Castillo Mahilom kag kay Dante Makilan. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita
kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.